This trip is brought to you by Mercy Fast Food, Tanan Manamit. Kung mag-amusin ni kablo ang tubig, hindi kaihan maganyat maligo. Lakata, kamusta hunta ang Mag-Aso Falls sa Kabangkalan City matapos ini magsirado sa sulod sang 2 ka tuig bangod sa pandemic. Halin sa Bacolod pa South, mga 2 ka oras nga drive ang Kabangkalan City. Hindi ka na makalabot sa sentro sang syudad. Pwede ka man makastop over makadali para magpangitaan na isang kalanon. Para sa mga long drive, syempre, nakatay balon ka permit ka papunta sa oras ka mga panyaga. Ang mga paborito, Mercy Cheeseburger. Left turn ka pa kadto sa dalan, pamabinay na Cruz Oriental. Mga 15 to 20 minutes pagid nga drive, malabot muna ang barangay Uringaw. Left turn sa Siningabanga, Pasaka. Diretso-diretso na, malabot muna ang Mag-Aso Falls. Siling nila, Mag-Aso ang tawag sini, kay ang tubig naga-aso-aso sa katugnaw kun aga. Kagsadto anay kuno, si Tiyudug-anon ang tawag nila diri kay kadamo sang mga ito. Okay, kay kadamo ito, Mag-Aso. Kung damo ko ring magpusa. Okay, gets. Dugay-dugay, makita mo na ang signage sang resort. May 50 pesos nga entrance fee. Pag sampot mo, una nga ma-welcome sa imo ang ilang swimming pool kag cottages sa palibot. May mga kwarto man kag mga banyo. Well established na ang ini nga pride sang Kabangkalan City. May hagdanan pa papanaog sa Busay. 120 steps ang hagdanan papanaog. Samtang nagapanaog, nagapangilay na ang pinasahi nga kolor sang tubig. Isa siguro sa mga pinasahi na features sang Mag-Aso kay tungod nga magluwas nga well established na siya nga resort, ang kolor sang tubig pinasahi. Hindi siya common sa tanang waterfalls nga amo sini ka color blue ang tubig. Sa pagsugod sa pandemic, ginsiradaan man ang resort. Sang December lang iniliwat niya ginbuksan sa publiko. Sa nag-igo ang bagyo nga Odette, natinluan kuno ang landslide nga nahulog sa ginapaliguan nga area. Sa wala pa bagyo na ano? Landslide. Saka landslide na. Oh, ay inabla sir, ginalumpatan na sa tubig kay mag-una landslide na. Tapos natapusan na landslide. Nabaw di ang falls. Nagnabaw. Oh. So niya, after bagyo? Pag-agay na sa bagyo, nadula. Amo na siya Nadula ang duta. Duta na? Landslide, oh. Nang wash out Oh, siya. wash out na, oh. So natinluan. Natinluan siya. Kung wala ka balon nga pagkaon, pwede ka makapaluto sa Bisaya nga manok sa ibabaw kung ipatinola. Sampat sa matugnaw nga tubig. Maswerte kami nga pag-abot namon, kami lang ang tao. Guys, welcome to my resort. Feeler. Take note ha, ang area nga naga-blue-blue sa ginahulugan sa tubig, masobra sa 20 feet ang kadalumon, gani kon hindi ka balo maglangoy, hindi na magpatig-agaw. Subong yan, 21 feet na siya. Asa tanong ba ito? 21 feet na? 21 feet Anong na. ginagalit niya? So dahil lang kailangan dampi dapat? Ang diriya dampi, nabaw lang na siya. Okay. Ang dito nga side na, sa may ginalumpat na tubig, 21 Basta feet blue na na. nakatama na, balong na. Oo, dalom mo siya. Kung magtulog ka lang sa tubig, makarelax ka na. Pabati ano pagid ang sound sa tubig nga nagakahulog, matawhayan ang pensar mo. Ano pagid ayan kung makatusmaw ka na?
Dalam, dalam. Di lang, hindi yung 21 feet. Diri ako, ang mga niyo. Di na pala yun. Ikaw kami lang nag-ikot sa tubig. Kung may mga damak-damak na taas sa tubig. Kung nagtawon halin sa ibabaw, nga ari kami ni Nico nagapaligo sa idalom, daw kami ang sagbot sa busay, pasabad-sabad sa panulukan. Pero sa una sa pagkadto ko diri, hindi pa niya mong itsura ni sa madumduman ko ha. Siguro kay basi jutay tubig. Basta nakibot gid ko yang amo na ning itsura niya subong. Pero ma-amaze ka kundi nagahalin ang amo sini nga kolor sa tubig nga daw halin sa swimming pool. Hindi na tamatingala kung nga ang ginapromote gid ini sa local government unit sa Kabangkalan City. Pinasahi kag katahom gid man. Ang liwat nga pagbukas sang Mag-Aso Force diri sa Kabangkalan City ang senyales sang liwat naman nga pag-usbong sang turismo sang syudad. Base mayara sa mga pinasahi nga mga lugar sa inyong mga banwa o sa inyong mga barangay nga luyag diri patriping ni Ruming, please i-post lang inyong comments below. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ug ini ang Tripping ni Ruming. This trip was brought to you by Mercy Fast Food. Tanan manamit.